Salbador, inta ka sing sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Bago pumunta sa upang magsaka, sa banal na misa ay nakikiisa. Habang siya ay nananalangin, anghel ang siyang nag-aararo. Mahal na patron, San Isidro Labrador, inta ka sing sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Dahilan sa taimtim na panalangin, anak ng amo ay muling nabuhay, maging ang kanyang sariling anak mula sa balon ay nakaahon. Mahal na patron, San Isidro Labrador, inta ka sing sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Ika'y ehemplo ng payak na pamumuhay, uliran sa kabanalang iyong taglay. Laan ang diwa para sa kapwa, sa pag-ibig sa Diyos ay huwaran. O mahal na patron, San Isidro Labrador, inta ka sing sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Turuan mo't gabayan ang aming puso upang maging banal na katulad mo. O mahal na patron, San Isidro Labrador, inta ka sing sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Bago pumunta sa bukid upang magsaka, sa banal na misa ay nakikiisa. Habang siya ay nananalangin, anghel ang siyang nag-aararo. Mahal na patron, San Isidro Labrador, inta ka sing sinta ng Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Ika'y ehemplo ng payak na pamumuhay, uliran sa kabanalang iyong taglay. Laan ang diwa para sa kapwa, sa pag-ibig sa Diyos ay huwaran. O mahal na patron, San Isidro Labrador, pinta ka, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Turuan mo, gabayan ang aming puso upang maging banal na katulad mo. O mahal na patron, San Isidro Labrador, pinta ka, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Bago pumunta sa bukid upang magsaka, sa banal na misa ay nakikiisa. Habang siya ay nananalangin, anghel lang siyang nag-aararo. O mahal na patron, San Isidro Labrador, pinta ka, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Dahilan sa taimtim na panalangin, anak ng amo ay muling nabuhay, maging ang kanyang sariling anak mula sa balon ay nakaahon. Mahal na patron, San Isidro Labrador, pinta ka, sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Ika'y ehemplo ng payak na pamumuhay, uliran sa kabanalang iyong taglay. Laan ang diwa para sa kapwa, sa pag-ibig sa Diyos ay huwaran. O mahal na patron, San Isidro Labrador, pinta ka, Patron, San Isidro Labrador, inakasit sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo na matularan ang halimbawa mo. Bago pumunta sa bukid upang magsaka, sa banal na misa ay nakikiisa. Habang siya ay nananalangin, anghel lang siyang nag-aararo. O mahal na patron, San Isidro Labrador, intakasit sinta ng aming nayon. Kami po ay ipanalangin mo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga amon Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbun-ag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, sanagan mo kami sa oras nga ikamatay. Buligan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang lima ka misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sang kasakit, ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemane. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalawat. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yatong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Liso ang makasasala. Adlaw-adlaw kay Maria, ang pagdayaw kantahon ta, upod kay Gabriel nga arkanghel. Ave, maghimaya ka, O Iloy sang Manunubos, ikaduha nga misteryo sang kalipay amo ang pagduaw ni Maria Santisima sa iya pakaisa nga si Santa Elizabeth. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dal-a ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imo kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisua ang makasasala. Iloy nga tunay, Birhen Maria, lupay sang duta, tamda kami, ihulog sa amon ang imong bulig nga kinahanglan namon karon. Dungga, Maria, ang kalantawon nga amon nadulot bisan kubos. Dungga, Maria, ang kalantawon nga amon nadulot bisan kubos. Ang ikatatlo nga misteryo sang kasakit amo ang pagbunal kay Jesus sa haligi ka bato. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit. ilabi na yadtong madako nga kinahanglan sa imo kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisua ang makasasala. Iloy namon nga bilidhon, kaluoyan mo kami. Tudloi kami sang dalan sa amon kaluwasan, sa amon nga panglakaton, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. O Maria, O Maria, kaluoyan mo kami. Ang ikaapat nga misteryo sang kasakit amo ang pagpas-an sang krus ni Jesus pakadto sa Bukid sang Kalbaryo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dal-a ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may dako nga kinahanglan sa imo kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisuang makasasala. Pagdayawon ang imong himaya, O Maria, nga Iloy sang Dios, bansagon ka sa tanan nga duta, kag halaran sang gugmaang takos. Maghimaya ka, Birhen nga putli, kabugwason nga labing magayon. Maghimaya ka sang Dios pinili, Azucena ka nga maamyog. Ang ikalima nga misteryo sang kasakit, ang paglansang sang krus sa pagkamatay ni Jesus sa Kalbaryo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na yadtong may daku nga kinahanglan sa imo kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria. Lisua ang makasasala. Mangamuyo kita tanan. Maghimaya ka, Reyna, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaningakol kami nga nagabakho kag nagapanangis sa sining duta nga luhaan. Tala mag-alampo ilingig mo sa amon yang mata nga maluluy-on, kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluluy-on, o mahinuklogon, o matamis nga ulay nga Maria, igampo mo kami, o santos nga iloy sang Dios, agod mangintakos kami nga panghatagan sang ginpanakda ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Mga litanya sang Birhen Maria. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Cristo, dungga kami. Cristo, dungga kami. Cristo, pamatii kami. Cristo, pamatii kami. Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, igampo mo kami. Iloy ni Cristo, igampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga Birhen, igampo mo kami. Iloy nga wala sing kaasawayan, igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy sang sa gihapon nga panabang, igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang manunubos, igampo mo kami. Iloy sang simbahan, igampo mo kami. Birhen nga labing but-anon, igampo mo kami. Birhen nga talahuron, igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon, igampo mo kami. Birhen nga salaligan, igampo mo kami. Salamin sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, igampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon, igampo mo kami. Sulodlan nga takos sang kadungganan, igampo mo kami. Sulodlan sang dungganon nga debosyon, igampo mo kami. Rosa Mistica, igampo mo kami. Tore ni David, igampo mo kami. Tore nga tipuso, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sang kalig-unan, igampo mo kami. Ganhaan sang langit, igampo mo kami. Bituon sang kabugwason, igampo mo kami. Ikaayo sa mga masakit, igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sa mga angheles, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo kami. Reyna sang kabugwason, igampo mo kami. Reyna sa mga propetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga kompesores. Igampo mo kami. Reyna sa mga birhenes. Igampo mo kami. Reyna sa tanan nga mga santos. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala mahilabti sa sala nga panublion. Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Igampo mo kami. Reyna sa santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga ipinanakda ni Jesu-Cristo. Pag-ampo. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga Anak, gin-agom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaan, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga diosnon magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sa tanan nga tumoluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa paghidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo, magpanaog kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na lang siyang nag-aararo. O mahal na patron, San Isidro Labrador, ginakasitsinta. Mayong aga, mga kauturan ko kay Cristo. Happy Fiesta sa aton nga tanan. Yari ang aton mga intensyones para sa pagsaulog naton sang kapiestahan sa kadungganan sang aton mahal nga patron, San Isidro Labrador. Para sa kalag ni Jose Pison Junior kag Janet Pison. Para sa mga kalag nanday Apolonio Gamarcha Senior, Apolonio Gamarcha Junior, Serena Gamarcha, Susana Gamarcha, Rodolfo Gunay, Amparo Gunay, kag Cristina Gunay. Para sa kalag nanday Telma Abok, Remy Abok, kag sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, halad ni Lenly Martinez. For the soul of Guillermo Villodres, Morino Lacrete Senior, Hortensia Lacrete, and all souls in purgatory, offered by Jolie Lacrete. Para sa kalag nanday Romel Miro, Amparo Olyosa, offered by Julia Solis. For the souls of Federico Villodres, Matilde Mandate, kag sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, offered by Eliza Fusen. For the souls of John Duran, Jenny Duran, and all souls in purgatory. Para sa kalag ni Isidro Escarrera, offered by Teresa Escarrera and family. For the soul of Lorenzo Hamon, offered by Chris Hamon. For the souls of Victor F. Pison, Sonny Pison, Baltasar Gelvizon. Thanksgiving offered by Edna Daulong and family. Thanksgiving offered by Mister and Missus Erica Grace Paranpan and family. Thanksgiving is offered by Mister and Missus Vigeldes Sayo and family. Thanksgiving is offered by Mister and Missus Leah Sabidalas on their 17th wedding anniversary today. Thanksgiving is offered by John Lawrence Pison on his birthday tomorrow, May 17. Thanksgiving is offered by Divine Grace Reyes on her birthday last May 15. Kag aton nga mga sponsor sa aton nga Santos nga Misa, Barangay San Rafael Council. Missus Norma Pison and family, Missus Sofia Tato and family, Missus Mercy and Pison and Donna Nonato and family, Mister and Missus Jean Argelius and family, Mister and Missus Edgar Amazona and family, Mister and Missus Randolph Martinez and family, Mister and Missus Christine Joy Gadot and family, Mister Stephen John Escarrera and family, Delia and Rose Pison, May Pison. Ang aton selebrante sa aton Santos nga Misa amo mismo ang aton Kura Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. Palihog magtindog ang tanan. kag yara man sa imo. Kilalahon naton, hinulsulan naton mga sala, agod mabuhinan naton ini pagkatakos pag-halad sini misa. Nagakonfesar ako sa Dios, makagagahom sa tanan. Kag sa inyo, mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon daku nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo, mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa aton Dios makagagahom, sa napatawad nga mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga way katapusan. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Sa mga tawo. Magpangamuyo kita. O Dios, tagtuga kag taghatag sang tanan, imo gintugyan sa amon ang pag-atipan sang duta, agod ang binhi nga amon ginasab-og magtubo kag maglambo. Kabay nga ang sulundan ni San Isidro Labrador magtulod sa amon sa pag-atipan sing may kaalam sang bunga sang manggad sang duta, kag paggamit sing matinatapon sang bunga sang amon kinabudlayan, para sa kaayuhan sang tanan nga nagakinahanglan. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Jesu-Cristo, imo Anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Ang Dios nagsiling, "Magpatubo ang duta sang tanan nga sahi sang tanom, ang nagapatubas sing uyas kag ang nagapamunga." Kag nahimo ini. Gani ang duta nagpatubo sang tanan nga sahi sang tanom, ang nagapatubas sing uyas kag ang nagapamunga. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ginoo nga akon Dios, daw ano kagamhanan sa imo. Napanapan ikaw sang pagkahalangdon kag himaya. Ginabauyan mo ang imo kaugalingon sang kapawa. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ginapatubo mo ang mga hilamon para sa mga kahayupan, kag ang mga tanom para sa tawo, agod makapatubas sia sang iya mga kalan-on, kag bino nga magapasadya sa iya, lana sang olibo nga makapanayanaya sang iya guya, kag kalan-on nga makahatag sa iya sing kusog. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Madamo nga mga butang ang imo ginhimo, O Ginoo. Daw ano kaalam sang imo paghimo sa ila tanan. Ang duta napuno sang imo mga tinuga. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Tanan sila nagasalig sa imo sa paghatag sa ila sing kalan-on, kon ginakinahanglan nila ini. Ginahatag mo ini sa ila, kag sila nagakaon. Ginahatagan mo sila sing kalan-on, kag nagapakabusog sila. Ang duta napuno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Corinto. Mga utod, ang Dios sarang makahatag sing labaw pa sa inyo mga kinahanglanon, agod nga indi kamo mawad-an, kag may yara nga inughatag para sa tagsa ka maayo nga buhat. Subong sang ginasiling sang kasulatan, nagahatag sia sing maalwan sa mga imol. Ang iya kaalwan nagapadayon sa walay katubtoban. Kag ang Dios nga naghatag sing binhi sa manugsab-og kag pagkaon para kaunon, magahatag man sa inyo sang tanan nga binhi nga inyo kinahanglanon, kag magapatubo sini, agod magpatubas ini sing bugana gikan sa inyo kaalwan. Magapamanggad sia sa inyo sa gihapon, agod magmaalwan kamo sa tanan nga tion, kag madamo ang magapasalamat sa Dios tungod sang inyo mga bulig nga ginapadala paagi sa amon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Himoa man nga yadtong nagtanom nga nagahilibion, magtipon sang patubas nga may kasadya. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus naggwa sa balay kag nagkadto sa higad sang linaw kag nagpungko didto sa pagpanudlo. Tungod kay gintipunan sia sang madamo nga mga tawo, nagsakay sia sa sakayan kag nagpungko didto, samtang mga tawo nagatindog sa higad sang linaw. Madamo nga mga butang gintudlo ni Jesus sa ila paagi sa palaanggiran nga subong sini. May isa ka tawo nga naglakat sa pagsab-og. Sang pagsab-og niya sang binhi, ang iban nagtupa sa dalan, kag ang pispis nagdapo kag nagtuka sini. Ang iban nagtupa sa batuhon nga duog, sa diin hapaw lamang ang duta. Sa wala lang madugay, nag-ulhot ang binhi, kag tungod kay manabaw ang duta, sang udto-adlaw nalayong ang bag-ong tubo nga binhi, tungod kay indi madalom ang gamot sini, kag ang tanom madali nga nalaya. Ang iban nga binhi nagtupa sa talungon, kag ang talungon nagtubo kag naglumos sa tanom. Pero ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta kag namunga. Ang iban sini nagpatubas sang 100 ka pilo, ang iban 60, ang iban 30. Kag si Jesus nagsiling, "Gani magpamati kamo kon may dulonggan kamo." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka, O Ginoong Jesu-Cristo. Palihog maglingkod ang tanan. Mayong aga sa inyo tanan. Kumusta kamo? Pista nyo? Kaina, pag-umpisa sang misa, gin-isip ko ang tawo, 38 bilog. Mas damo pa ang nagasimba kon Sabado, nga regular nyo nga misa. Kag nasubuan gid ko. Kay mapiesta kamo sa pagpadungog sa inyo santos nga patron, apang waay kamo. Anyway, sa inyo nga ari diri, salamat gid, no? Nga naghatag kamo tiyempo sa pagsimba kag pagpangadi, kag sa pagpadayaw sa aton mahal nga Dios, tungod sang kadungganan nga iya ginhatag kay San Isidro Labrador, nga ginpili ninyo nga patron diri sa Barangay San Rafael, nga ang modelo sang iya kabuhi amo modelo sang matuod nga kabuhi Kristiyano. Kon balikan naton ang istorya ni San Isidro, may duha ka bagay sa iya kabuhi nga nagdala sa iya sa pagkasantos. Una, ang iya pagkamapinangamuyoon. Mo gina ang tatak ni San Isidro, ang iya pagkamapinangamuyoon. Ikaduha, ang iya pagpalangga sa iya trabaho. Honest sa iya trabaho, kag gintatap o ginpalangga gid niya ini. So, kung balikan naton ang una, ang iya pagkamatinuohon kag ang iya pagkamapinangamuyoon. Sa nabasahan ninyo sa iya istorya, sino nakabasa sang istorya sang kabuhi ni San Isidro? Bayaw kamot. Way gid? Ay, panulay ni. Ay, be, palingita kamo libro, may ara da sa Saint Paul sa may SM, may ara da kabuhi ni San Isidro, no? Kung sa mga daan nga mga istorya sagrada bala nga libro, ara na, bisan sa internet. Subong kabataan, no? I-search ninyo San Isidro Labrador o kung Saint Isidore the Laborer. Ara magwa na tanan-tanan istorya ya. Sa dason Domingo, abi, kagawad, no? Ipangitaan mo, search mo, i-flash mo da sa screen ang iya kabuhi, ha? Para nga malantaw antes misa, mapamalandungan, para mabal-an sang taga San Rafael kung ano istorya ya. Pero sa subong, iistorya ko sa inyo angot sa iya nga duha ka importante nga bagay sa iya kabuhi. Pagkamapinangamuyoon nga nagapakita sa iya madalom nga pagtuo. Adlaw-adlaw, antes kadto si San Isidro sa iya trabaho, nagahapit gid siya sa kapilya kag mangadi. So, antes siya magkadto sa iya obra, kada aga gahapit gid siya sa kapilya sang San Rafael. Kita niyo ay? Ha? Kalabay siya di pirmi, kada aga gid. Adlaw-adlaw ay ginauntat. No? Kay ngaa, para sa iya, una gid antes siya magsulod sa trabaho, pasalamatan niya ang Dios tungod sang grasya sang kabuhi. Mo ginauna, no? One time, ang iya mga upod sa obra nahisa sa iya. Tungod kay tama siya kapisan, nagpalangga siya sang iya amo. Ginhisaan nila. Ginsugiran nila ila amo. Nya pirmi late si Isidro. Pirmi siya late, ti siguro kay ti antes siya magkadto, gahapit gid sa chapel mo. Ti, nagpati man ang amo, kag ginpatawag siya. Siling niya, "Isidro, ano ni nabatian ko nga pirmi ka late?" Pero bisan late siya, di man gid nga tanan nga tion, kundi nga matuman man niya iya buluhaton. Siling sa amo niya, "Pahalinon ko na ikaw buwas. Pahalinon ko na ikaw buwas. Kung hindi mo pa gid mahimo ang imo buluhaton, kung di mo tapos obra mo." Nagpalibog si Isidro, siling niya, "Ti, ano na matabo sa ako, kay way na ko trabaho?" Kay ang duta nga iya ginauma, hindi man iya, kundi nagaagsa lang siya. Wala siya sa iya duta. Sang gab-i, samtang gapalibog siya, naghapit siya man gihapon sa kapilya, kag nangamuyo sa Mahal nga Dios. Kag pagkaaga, pagkadto niya didto sa may iya talamnan nga tapuson niya obra, kay pahalinon na siya sang iya amo, nakita niya nga tapos na ang iya talamnan arado. Sin-o ang nagtapos? Ara, imahen ninyo, imahen ni San Isidro, ara. Ara dira, makita ninyo natabo, no? Ang anghel nagbulig sa iya. Ani makita kamo da, baka o kon karbaw, ano man itsura ya, do? Karbaw o baka? Oh. Do kabayo man. Oo. May anghel. Kay suno sa istorya, amo ina, ginbuligan siya sang anghel. Diri ginatudlo sa aton ini, gugmaang mautod, nga sa aton kabuhi, may ara kita katungdanan nga tumanon. Kag masami, madamo kita balibad. Pero wala kita nagapalapit sa Dios sa pagpangadi. Wala kita gapalapit sa Dios sa pagpangadi. Amo na kaina nga kamo nga ari diri, gin-congratulate ko gid. Kay ngaa, may tiyempo kamo ya mangadi. Malang ko sako man kamo, may mga obra. Pero may tiyempo kamo mangadi. May lulutuon pa kamo guro to sa balay niyo nga maprepara para sa bisita ninyo sa karon nga mga gung-an. No? Mga VIP. Di, iba na masiling nga, "Way ko simba, kay sako gid ko," no? One time, kaagi ko sa uma, may isa ka tagbalay nagsiling sa akon, "Nya, Padre, way gid ko kasimba kay nagpreparar ko pabahaw mo." Pagtapos misa, way ta ako nagkadto to. Daw konsensya ko, kay ngaa, ako gali kabangdanan way sa simba. Kay nagpreparar siya pamahaw pari. Daw nag-guilty ako. Ako gali ang may sala. Huh? Damo kita balibad. Way ka kasimba, padi pigado kami. Ngaa sa simbahan, kung pigado ka, ginatabog ka, wow. Daw kadumdom kamo nga pagsulod sa simbahan, kita sang pari nga gision bayo mo, ginambalan ka, "Puli to." Wala man. Kung gatsinilas ikaw, wala man. Mangkot to, "Mga way ka kapakasal?" "Ay, pigado gid, Father." Amo na kalabanan subong pabunyag, pero way makasal ang ginikanan. Mangkuton mo nga way makasal, pigado. Pero ang punsyon niya para sa kasal sang bata ya, bungga, may catering pa. Catering. Di ang mga amo na bala. Gahimo kita balibad, pero hindi man gid santo ka nagakabagay. Kung sayuron, ulihi ang aton katungdanan sa Dios. Hinigugmaang mautod, no? Pamalandungan nato ina. Kung ginapadunggan naton si San Isidro, nga siya aton patron, minambal kaina sa opening prayer, "Tudluan kami, agod sundon namon ang kabuhi ni San Isidro, nga magtulod sa amon sa pag-atipan sang grasya nga ginhatag sang Dios." Ano ina nga grasya? Grasya sang kabuhi. Di kun hindi naton na paatipanon, may salabton kita sa mahal nga Dios. So, muna ang una. Ikaduha, ang iya pagpalangga sa iya trabaho. Pagpalangga sa iya trabaho. Hinigugmaang mga kauturan, ang pagpalangga sa trabaho, kon sayuron, ginahimo mo ang dapat kag nagakabagay, agod nga mahatag mo ang matuod nga bunga sang imo kinabudlayan. So, wala diri ginahambal nga dapat dalagko gid nga mga dungganon nga trabaho imo obrahon. Diri ginahambal sa aton nga bisan mangunguma si San Isidro, padayon siya nga nangin tampad sa iya buluhaton. Suno sa isa ka manunulat, siling niya, "It is better that somebody who is poor does what he is doing well, kag nagapamunga in an honest way, sang sa mga nagakurbata apang nagadaya sa ila trabaho." Tuod na, no? Bisan ang imo obra, kargador lang, no? Ginalang lang nato na, pero kung wala kargador, way man kita sing mahimo. Bisan mangunguma, tricycle driver, ordinaryo nga trabahador, kung honest ka sa imo trabaho, mas maayo pa ikaw sang sa mga nagakurbata kag mga dayaon nga nagakawat sang kwarta sang mga tawo. Nagakawat sang mga kwarta sang mga tawo. Mas dako pa imo iya nga kadungganan sang sa mga dungganon nga mga kawatan sa aton sosyedad. Love of work means ginahimo mo ang dapat kag nagakabagay. Ang matuod nga pagkatampad, pagka-honest, pagkadedikado sa trabaho nga gintugyan sa imo. So, amo ining duha ka quality nga nagpasantos gid kay Isidro. Ang iya pagkamatinuohon nga makita sa iya kabuhi sang pagkamapinangamuyoon, kag ang iya pagkatampad sa iya buluhaton nga nangin larawan sang pagkamaayo nga gintugyanan sang Dios sang iya buluhaton. Diri sa Ebanghelyo, ginpaalinton sa aton sang Ginoo ang palaanggiran, ang mga duta nga gintup-an sang binhi. Sin-o ining mga duta? Kita ini. Palaanggiran, kung sino magsiling kita palaanggiran, dira ginapaanggid. Na, dira ginapatuon. Kaangay, no? Kaangay kita sang duta. Ano nga klase sang duta? Kay diri ginlarawan. Una gid, dalan. Dalan. Ti kung ang binhi isab-og mo sa dalan, anong matabo? Mamuhi? Hindi. Natural, hindi. Tapakon sang salakyan, tapakon sang tawo, tuk-on sang pispis. Way gid na paabuton da, no? So, wala bunga. Ay kaduha, sa duta man, pero batuhon, sa diin hapaw lamang ang duta. Kag nagtubo pa ang binhi. Magtubo. Pagtubo niya, galing sang udto-adlaw, nalayong dayon ang binhi, ang bag-ong tubo. Ngaa? Ti hapaw lang duta mo. Hindi manami ang pag-absorb sang tubig. Pareho subong nga mainit, no? Sa isa ka adlaw dito sa Legazpi, highest ang heat index, 50. Legazpi City sa Albay. Diri sa aton, dira galahampang sa 42. Ti kung 42, taas na na. 40 gani, gadeliryo na bata. No? Ti sa subong adlaw, daw dira magadlagan sa mga, kaina, nalantaw ko to sa TV, 36. Mainit. Ti, ano pa gid ang duta sina? Magkaging. Kung siron, hindi gid magtubo nami ang binhi. Ay katatlo, talungon. Duta nga puno sang talungon. Ano nang talungon? Hilamon. Mga kahoy-kahoy. Ti dasig ni sila ya magtubo ya. Mga hilamon iya, kung ikumparar mo sa binhi, dasig lang magtubo. Sa una, sa uma, magkadto ko sa uma sa mga barangay parish ko sa una. Magkadto ko sa uma, makita mo sa talamnan, nami ang palay, pero may nagalapaw. Mangkot ko sa mga mangunguma. Siling ko, "Ano na nga klase sang tanom, ho? Ano na klase hilamon?" Niya na, "Padre, niya laaw-laaw." Niya laaw-laaw na. Kay ngaa, una na sila magtubo, kag lapaw gid na sila sa humay. Lapaw gid na sila sa humay. Ti, ginapanggabot na nila, kay kung pabay-an nila, maari-ari man ang palay. So, dasig na sila. Diri ginhambal sa Ebanghelyo, siling niya, ang nagtupa sa talungon, wala gid magpatubas maayo. Kay nalumos ini sang mga tanom. Di sa aton kabuhi, amo man na. Kon ang aton kabuhi napun-an sang talungon, mga kalibutanon nga kabalaka, mga priorities nga way gasanto, indi magtubo ang aton pagtuo. Kay ginalumos niya sini ang aton espiritual nga pagkabuhi. Ang material naton nga kabuhi nagalumos sang aton espiritual nga kabuhi. Kay ina, gin-congratulate ko kamo nga ari diri, no? Kay ngaa, gintinguhaan gid ninyo nga hindi paglapawan sang talungon ang inyo espiritual nga kabuhi. Amo nang ari kamo diri nagsimba, kay wa ninyo ginpasugtan ang talungon nga maglapaw sa inyo espiritual nga kabuhi. Wa gid ninyo pasugtan ang kalibutanon nga mga butang nga magpugong sa inyo nga magsimba kag magpangamuyo, kasubong ni San Isidro. Kag sa katapusan, ang maayo nga duta. Di, natural, kung maayo nga duta, magapatubas ini sing maayo man. Ang iban 100 ka pilo, iban 60, iban 30. Wala question, tanan nagtubo kag nagpamunga. Kag ang Ginoo wala diri naghambal kon sin-o ang pinaka the best. Ang ginhambal lang di, lain-lain. Kay ngaa, ginakabig sang Dios ang aton ikasarang sa pagtubo sa aton espiritual kabuhi. Iban niya, 100 percent gid pag-abot sang binhi, munga gid dayon 100 percent. Okay, way question. Iban 60 lang, okay man ina gihapon. Kay amo lang na masarangan niya. Ang iban 30 lang, okay man na gihapon. Kay amo ina lang ang iya masarangan. Importante, bal-an niyo kon ano, nagtinguha. Nagtinguha. Pero ang dako nga salabton naton kon masarangan naton nga maghimo sang 100 percent nga bunga, pero nag-settle lang kita sa 30. Ukon the least, wala gid yani. Amo na ang salabton gid naton, no? Masarangan naton maghimo maayo, pero wala kita naghimo. Amo na ang salabton naton. Pero, bisan mabudlay, apan nagpaninguha kita, kay nalambot naton 30 lang, very good man ina gihapon. Amo man na sa aton pagkabuhi, espiritual ini gugma, mautod, no? So, kamo nagtinguha gid. Kag tanan kamo nga ari diri, ginhimo gid ninyo 100 percent agod makalambot kamo diri sa pagsimba kag pagpangamuyo sa aton mahal nga Dios. So, sa liwat, panginbulahan sa inyo, kamo ang matuod nga nagasaulog sang piyesta subong adlaw sa kadungganan sa inyo patron, ang balaan nga patron sa mga mangunguma, San Isidro Labrador. Magtindog. Nagatuo ako sa Dios Amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria ang Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia kag naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mangamuyo kita agod nga maghigugma indi lamang sa pulong kundi sa buhat, kag magpamunga kita sing madamo para sa Dios. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang mga nagaalagad sa simbahan indi lamang maghambal nahanungod sa pulong sang Dios, apang magpanaksi man sini, agod nga ang pulong makapamunga sa kasingkasing sa mga tawo. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga amanan namon sing maayo nga duta ang pulong sang Dios paagi sa pagpamati kag paghangop sini, kag sa pagtipig sini, labi na gid sa tion sang pagsulay kag kapipit-an. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga bugayan kami sang Ginoo paagi sa mga pahanungdan ni San Isidro Labrador, sing madamo nga patubas sang duta kag sang dagat, kag kabay nga magbunga sang kabuganaan ang tanan namon nga pagpangabudlay. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga bendisyonan sang Dios ang mga tawo nga maalwan kag may maayo sing kabubot-on sa amon, kag kabay nga kami man magbalos sing kaayo kag kaalwan sa mga nagakinahanglan. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga sa tunga sa madamo nga mga buluhaton, hatagan namon sing panahon ang Ginoo, ang mga butang nga espirituhanon, ang pulong sang Dios, kag ang pagbaton sa mga sakramento. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton intensyon, intensyones sang aton katilingban kag barangay. Mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. O Dios nga amon Amay, iwagi ang amon hunahuna kag tagipusoon. Paagi sa amon paghigugma kag pag-alagad, kabay nga mapamatud-an namon kami nga kami imo mga anak, kag masunod namon ang ehemplo sining patron sining barangay San Isidro Labrador. Ginapangayo sa imo paagi kay Cristo amon Ginoo. Amen. Mangamuyo kamo kag ang akon kag inyo man nga sakrifisyo mahamut-an sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayaw kag kahimayan sa iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bug-os niya nga simbahan. O Ginoo, sa sining handumanan ni San Isidro Labrador, batuna ining sakrifisyo nga amon ginahalad sa imo kahimayaan, kag itugot nga ini mangin tunaan sang amon kaluwasan. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasingkasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo, Ginoo, santos nga Amay, gamhanan kag way katapusan nga Dios, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. imo ginpakita imo himaya sa katilingban sa mga santos, kag samtang nagapadya ikaw sa ila mga buhat, ginahimpit mo ang bugay nga gindulot mo sa ila. Imo ginhatag sa amon ang sulundan sa ila balaan nga kabuhi, ang pagbulig sa ila pangamuyo, kag ang pag-ambit sang ila mga padya. Ining madamo nga mga saksi nagapaisog sa amon sa pagdalagan, agod madangat namon ang korona sang himaya upod sa ila, paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Gani, upod sa mga angheles kag mga arkangheles, kag tanan nga mga trono kag mga santo sa langit, nagaamba kami sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod, Ginoo, tuboran sang tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Jesu-Cristo. Sa wala pa sia gintugyan sa kamatayon nga ginbaton niya sing kinabubot-on, iya ginkuha kag ginpamiyakpiyak ang tinapay, nagpasalamat sa imo, kag iya ini ginpanagtag sa iyang mga gintuton-an nga nagasiling, "Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan tungod sa inyo." Ginoo ko kag Dios. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nagpasalamat sia liwat, kag iya ini ginhatag sa iyang mga gintuton-an nga nagasiling, "Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kasugtanan, nga igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himoa ninyo ini sa akon handumanan." Ginoo ko kag Dios ko. Ang misteryo sang pagtuo. Gani, Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sa imo Anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mangintakos sa pag-atubang, pag-alagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Cristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita sia sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, Obispo nga si Jose Romeo, kag tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop sini amon katilingban nga nagtaliwan may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabyan. Batuna sila sa pagtan-aw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoyi man kami nga yari diri karon nagatambong, ining mga tumoluo sang Barangay San Rafael nga naghatag gid panahon sa pagsimba, nag-ari diri subong sa kapilya, sa pagdayaw, pagpasalamat sa imo. Agod nga maambit namon kabuhi nga way katapusan, magdayaw, maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay Señor San Jose nga iya bana, upod sa mga apostoles, sa tanan mga santos, kay San Isidro nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo Anak nga si Jesu-Cristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios Amay nga Makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Sing may daku nga pagtuo kag pagsalig, manawag kita sa aton Amay sa langit sa pangamuyo nga gintudlo sang aton Ginoong Jesu-Cristo. Luwasa kami, Ginoo, sa mga kalautan. Hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agod maluwas gihapon sa sala kag palig-una sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik si Jesu-Cristo nga amon Manluluwas. O Ginoong Jesu-Cristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, "Ang paghidait ginabilin ko sa inyo, akon paghidait ginahatag ko sa inyo." Indi pagtamda ang amon mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi sia sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang nabanhaw nga Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yara man sa imo. Maghatagay kamo, mga kautoran, sang paghidait. May the mingling of this body and blood of Christ bring eternal life for us to partake. Mga kautoran, yari si Kristong Kordero nga nagapatawad sa mga sala. Bulahan ang mga ginaagda sa pagbaton siya sa pagkalawat. Ginoo, dili ako takos magsulod ka sa akon puloy-an, apang imitlang lamang isa ka pulong nga magaayo ang akon kalag kag lawas. Ang lawas ni Cristo. Amen. Handom sang akon tagipusoon nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balaan nga Eukaristia. Apang kun indi gid matigayon magkari ka, Jesus, sa gihapon, di pag-itugot nga sa imo mahulag. Manluluwas sang akon kalag. Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O Ginoong Dios, kabay nga Eukaristia nga amon nabaton sa sining kapiestahan ni San Isidro, magpasantos sang amon hunahuna kag tagipusoon, agod nga kami makaambit sa imo pagka-Dios. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Magpungko sing makadali para sa mga pahibalo. Una, salamat gid sa inyo tanan nga ari diri. Siling ko kaina, congratulations kay kamo iya mga maayo nga duta nga gintup-an sang binhi nga nagtubo, tungod kay padayon kamo nga nagakabuhi sa inyong pagtuo kag pagkabinunyagan nga Katoliko. Salamat man sa aton choir, mga kabataan, nga always nga enthusiastic gid sa paghalad sa ila talento sa pagkanta. Sa aton mga barangay officials nga ari diri, salamat sa inyong pag-upod sa inyong mga tumoluo. Ang ginapangunahan sa aton punong barangay, sa ginaupdan ninyo inyong tumoluo sa pagsimba kag pagdayaw sa Dios. Sa inyo tanan nga ari diri, salamat gid. Sa aton pahibalo, sa kumpirmasyon, nakasulod na ang tanan-tanan nga mga kumpirmahan, mga ngalan. Ang isa na lang ka requirement, amo ang seminar, no? I-announce sina kung san-o, kag pagkatapos sang seminar, dira na i-determine kung sin-o gid ang qualified nga makumpirmahan. Sa petsa 6 kag, sa petsa 8 kag 9 sa bulan sang Hunyo. So, pabal-on lang kamo kung san-o ang seminar. Wala sang seminar, wala sing kumpirmasyon. So, matabo, pagkatapos sang seminar, ihatag ko sa coordinator ang name tag, ngalan sang kumpirmahan. Kag amo man na ang paghatag sang coordinator sang aton bayad sa aton Señor Arsobispo o kon aton aransel, 100 kada maninay, no? Ti, ang maninay ginahambal naton, isa lang, the most, duha. Amo lang gid na para di magutok sa simbahan. So, pagkatapos sina, madala nila didto, ihatag sa coordinator ang ngalan, sticker ina, kag amo ina ipilit sa bayo sang kulumpirmahan sa adlaw sang pagkumpirma. So, amo man ang basihan sang obispo sa iya pagkumpirma. So, bisan maglinya ka dira, kung wala ka sing ngalan, lakturan ka na na sang obispo. Di kaya pagkumpirmahan. So, ang ngalan, amo ina ang mahatag go signal nga nakaseminar ikaw kag nakumpleto mo, no? So, pila diri ang nasubmit mo nga may baptismal? 74. Okay. So, kabay pa nga ang 74 nga ina makaseminar. Kay bisan 74 ina, kung 10 lang makaseminar, 10 lang makumpirmahan. Amo nang tandaan gid nyo, no? Importante ang seminar. Kaya ang aton obispo, tama ka partikular sa buluhaton sa kumpirma. So, amo ina. So, salamat gid. So far, amo na pala pahibalo naton subong. May mga pamangkot? Okay. So, tindog tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo kag magbaton sang bendisyon. Paagi sa pagkabanhaw sa iya Anak, gintubos kamo sang Dios sa ginhimo nga iya Anak. Kabay nga iya kamo bendisyonan sang kalipay. Amen. Ginhatagan kamo sa aton Manunubos sa way katapusan kahilwayan. Kabay mapanubli niya ninyo ang iya kabuhi nga dayon. Amen. Paagi sa pagtuo, nabanhaw kamo upod sa iya sang pagbunyag sa inyo. Kabay nga magkabuhi kamo sing balaan, agod maghiusa kamo sa iya sa walay katubtoban. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, aton santos nga misa nahalad na, lakat kita padayon sa pagsunod sa ehemplo ni San Isidro sa iya pagkamapinangamuyoon kag pagdayaw sa Dios. Salamat sa Dios. Maayong aga sa inyo tanan. Good morning, Father. Happy Fiesta, Barangay San